Ginaligan ni Batangas Representative Leandro Liviste nga ang ginauyatan sini nga Cabrala Files ang gamay pagid lamang nga parte kaangot sa mga anomalya sa Department of Public Works and Highways. Suno sa kongresista, may ara pa ini sang mga ginauyatan nga iban pa nga ebidensya nga mas mabugat kag ipaanggid sa mga file nga iya na nga ginpagwa. Nagapati siya nga amo ini ang rason kung nga gina-target siya sang nagkalain-lain nga pagpamahog sa iya kabuhi. Nahibaluan nga nakasulod sa Cabrala Files ang mga datos kag dokumento na hanungod sa budget sang mga proyekto nga pang-infrastruktura sa nagkalain-lain nga distrito sa pungsod. Nagpaandaman si Liviste nga kung ipapatay siya, magagwa ang kabugusan nga kamatuoran kaangot sa mga irregularidad sang Department of Public Works and Highways. Kung ilabas ko lahat ng mga files na hawak ko, maiintindihan ng taong bayan bakit higit pa sa lahat ng ibang mga target, ako ang pangunahing target ng iba't ibang mga personalidad sa nakaraang mga araw at linggo. At the more na nakikinig sa payo ni Senator Ping Lacson na wag bara-bara, kaya yung mga hawak kong ebidensya higit pa sa Cabral Files, dahil kung papatayin niyo ako, lalabas ang buong katotohanan ng mga ginawa ninyo sa DPW.